Genesis, Kapitulo 29. Si Jacob nag-abot sa puluyan ni Laban. Si Jacob nagpadayon sang iya pagpanglakaton, ka nagpadulong sa duta sang sidlangan. Sa hinali, nakita niya ang isa ka bubon sa latagon, kag sa palibot sini may nagaluko nga 3 ka panong sa mga karnero. Ang mga karnero ginapainom sa sini nga bubon, nga ginatabunan sang dako nga bato. Kung makatipo na gani ang tanan nga mga karnero didto, ginapaligid sa mga manugbantay ang bato, gikan sa baba sang bubon, kag ginahatagan sing tubig ang mga karnero. Pagkatapos, ginauli manila ang bato. Si Jacob nagpamangkot sa ila, "Mga biyan, tagadiin kamo." Nagsabat sila, "Tagaharan kami." Nagpamangkot siya, "Kilala bala ninyo si Laban nga bata ni Nahor?" Nagsabat sila, "Oo, kilala namon siya." Nagpamangkot siya, "Kamusta man siya?" Nagsabat sila, "Maayo man siya. Tanawa, iyara gani ang iya bata nga si Raquel, nagapakari upod sang iya mga karnero." Si Jacob nagsiling, "Kay adlaw pa man kag hindi pation sa pagpasulod sa turil sa mga karnero. Nga hindi na lang ninyo pagpaimnon sila kag pahalbon liwat." Nagsabat sila, "Hindi namon mahimo ina. Tubtob ang tanan nga panong sang karnero makatipon, kag mapaligid ang bato. Kung mapaligid na gani ang bato, dayon mapainom na namon ang amon mga karnero." Sang nagahambal pa si Jacob sa ila, nag-abot si Raquel nga dala ang mga karnero ni tatay niya. Si Raquel amo ang nagaatipan sa mga karnero sang iya amay. Sang pagkakita ni Jacob kay Raquel nga nagadala sa mga karnero sang iya tiyo nga si Laban, nagkadto siya sa bubon kag ginpaligid niya ang takop sini, kag ginpainom ang mga karnero. Kinhalukan niya dayon si Raquel kag naghibi sa kalipay. Nagsiling siya kay Raquel, "Bata ako ni Rebecca. Gani, hinablos ako ni tatay mo." Si Raquel nagdalagan kag ginsugiran ang iya amay. Sang pagkabati ni Laban sang sugid na hanungod kay Jacob nga iya hinablos, nagdalagan siya sa pagsugat sa iya. Ginhakos niya siya kag ginhalukan kag gindala sa balay. Dayon ginsugiran ni Jacob si Laban sang tanan nga nagkahanabo. Si Laban nagsiling sa iya, "Huo, matuod gid nga ikaw kadugo ko." Si Jacob nagpuyo didto sa sulod sang isa ka bulan. Si Jacob nagpangagad para kay Raquel kag kay Leah. Si Laban nagsiling kay Jacob, "Hindi ka magpangabudlay para sa akon, nga wala sing suhol tungod kay hinablos ko ikaw. Pila ang suhol nga luyag mo?" Si Laban may 2 ka bata nga babayi. Ang magulang ginahingalanan kay Leah, kag ang manghod kay Raquel. Si Leah matahom sing mata, pero si Raquel maayo sing lawas kag may hitsura. Si Jacob naluyag kay Raquel, gani nagsiling siya, "Magapangagad ako sa imo sing 7 ka tuig, kung ipaasawa mo sa akon si Raquel." Si Laban nagsiling, "Maayo pa nga ihatag ko siya sa imo sang sa iban nga lalaki. Mag-estar ka sa akon." Si Jacob nagpangagad sing 7 ka tuig, agod makuha niya si Raquel, kag ang kalawigon daw pareho lamang sang pila ka adlaw, tungod sang iya paghigugma sa iya. Sang ulihi si Jacob nagsiling kay Laban, "Natapos na ang 7 ka tuig, ihatag na sa ako ng imo bata, agud mangin asawa ko siya." Gani si Laban naghiwat sing punsyon sa kasal, kag iya ginagda ang tanan nga mga tawo sa sina nga duog. Pero sina nga gabi, gindala niya kay Jacob si Leah sa baylo kay Raquel, kag si Jacob naghiusa kay Leah.
Si Laban naghatag sang iya ulipon nga si Silpa kay Leah. Sang pagkaaga, nasapwan ni Jacob nga si Leah gali ang ginhatag sa iya. Gani nagsiling siya kay Laban, nga ginhimo mo ini sa akon. Nagpangagad ako para kay Raquel, nga gindayaan mo ako. Si Laban nagsabat, hindi kinabatasan diri sa amon, nga ang manghod magpamana sing una sa magulang. Ulat lang tubtob matapos ang isa ka semana kapag sa ulog sang kasal, kag ihatag ko sa imo si Raquel. Ina, kung magpangagad ka sing 7 pagid ka tuig. Nagsugot si Jacob, kag sang matapos ang isa ka semana nga pagsaulog sang kasal, ginhatag ni Laban si Raquel kay Jacob nga mangin iya asawa. Si Laban naghatag sa iya ulipon nga si Bilha sa pag-alagad kay Raquel nga iya bata. Gani si Jacob naghiusa man kay Raquel, kag ginhigugma niya siya sing labi kay Leah. Nagpangagad pagid siya kay Laban sing 7 ka tuig. Ang mga kabataan ni Jacob. Sang makita sang Ginoo nga si Leah wala ginahigugma, ginbuot niya nga magpamata si Leah, pero si Raquel wala gid makapamata. Si Leah nagbusong kag nagbata sing lalaki. Nagsiling siya, ang Ginoo nakakita sang akong kalisod, kag karon ang akon bana magahigugma sa akon. Gani ginhingalanan niya siya kay Ruben. Nagbusong siya liwat ka nagbata sing isa na naman kalalaki. Nagsiling siya, ang Ginoo naghatag sa akon sini nga anak, kay nakabati siya nga wala ako ginahigugma. Gani ginhingalanan niya siya kay Simeon. Nagbusong siya liwat ka nagbata sing isa na naman kalalaki. Nagsiling siya, karon ang akon bana mangin malapit gid sa akon, bangod nga nakapamata ako sa iya sing 3 kalalaki. Gani ginhingalanan niya siya kay Levi. Nagbusong siya liwat kag nagbata sing isa na naman kalalaki. Nagsiling siya, karon dayawon ko ang Ginoo. Gani ginhingalanan niya siya kay Huda. Dayon naguntat siya sa pagpamata. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 30. Madamo gid nga salamat.